Mga ka-Pilipinas, mga ka-Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental, welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya mga kauturan, sa ato niya mga kabombo, kadasig lang sa ato niya nga mga inadlaw, no? Miyerkules kita sa karon nga adlaw Banwa. Miyerkules kita sa karon nga adlaw Banwa, pet sabiente na kita sa bulan sang Oktobre 2021. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubto bala sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa insa pila ka panguna mga nagapanguna mga balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Subong man, sa aton nga mga kabombo, no? Pila ka mga regapanguna nga mga balita ang aton nga tutukan sa subong yang aga mga top stories of the day nga aton nga diskusyonan sa subong sa sining sa aton nga pala tuntunan sa sining Miyerkules naman nga edisyon sang aton nga pagpangalagad drigid lamang sa Bombo Reports sa first edition sa aton iya nga mga kauturan. Kay kung tanawon naton sa kalendaryo naton subong ho, it's 66 days more to go na lang mga kabinan. Kag mag-celebrar na kita sang adlaw sang Pasko. Grabe no? Kadasig lang sang ato niya nga mga inadlaw, 66 days more to go. 66 dias na lang before Christmas. So, kamusta kamo dira no sa aton nga mga suki sa liwat? Nag-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyong silingatag sa mga radio dial or nag-upod na sa aton aga pa sa Facebook Live sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ang may lang pagpamati kag pag-monitor sa inyo tanan sa aton iya nga mga kauturan, sa aton nga mga suki, sa aton iya nga mga kabombo. Sige, so mga panguna nga mga balita no nga aton iya nga tutukan diri sa aton iya nga pagpangalagad sa subong yang aga. Pilaya ka mga panguna nga mga balita nga aton iya nga diskusyonan. Sa mga panguna nga mga balita local ang nagdugang pagid sa mga botante halin lang July 1 until September 30, butang balon July, August, September, mga 20,000 ha? Nga 20,518 ka mga botante. Suro gani iya mga kabinan sa COMELEC. Sa COMELEC Bacolod, 99 ang gin-oppose, meaning gin-question ang ilang application sa voter registration. Ti parayon subong ho, sus, aga pa bombarol, nagapinahuyab naman pa kanto diri smalls to pantaw. Kung ano ni kadamo-damo sa lakyan aga pa, no? Sus, may mga nagalinaka, tamo na ho, ti maparehistro pa. Mahingagaw sa registration. Suman, sa aton iya nga mga kabombo, sa aton nga mga pila pa ka mga regapanguna nga mga balita. No, kahapon ang grand final sang dancing ng mga traffic enforcers. Dumayo man no? Tapos nagsaot-saot ng mga traffic enforcers at kahapon man gindeklarar ang winner. Pero ka mga traffic enforcers, so paulan, init, ulan man yung sugata nila. So mga amonibla, no? Mga good vibes lang. Tingala tayo kisa, di blas, dala na yung mga nagasaot-saot sila, di ginalingaw nilang ila kaugalingon. Gali kay Kwan, gina-judge ni sila. Mga dancing traffic enforcers. Okay, sige, kag subong man, pila pa ka mga pangunang mga balita, may mag-amay itong NPA, no, nga nag-surrender man, dodre sa aton sa Negros Oriental. Kag subong man sa aton nga mga kabombo, pila pa ka mga pangunang mga balita, nga aton iya nga tutukan mga balita
pungsud noon si President Duterte nag-warning nga punggan ang pagpagwasang pundo sa national budget. Ang dugang pa nga mga balita, no, ang alert system, level system igapatuman sa 19 ka mga lugar sa NCR sumugod subong iyang adlaw. Ang vaccine SAR gin-advise man ni President Duterte nga balasahon ang pagpanghatag sa mga COVID-19 vaccines. Kag subong man tiyang DOE bago naman diwat ka marasmas, grabe na yung sinakaay sang presyo sang gasolina. Ti amindahan ang controversial nga all the regulation. No, kay naning panawagan nyo. Sa subong as tama lang taghapon sa panawagan. No? Dugang pa nga mga balita nagikan sa luwas sa pungsod. 3 ka bata na nalamita sa sining airstrike, no, sa Tigray region. Pinapak ka mga nagapanguna nga mga balita, no. Ang South Africa to by the way nag-approve sa EUA sa Sputnik 5 bangod sa pagkahangawa sa HIV infections. So amo ning mga regapanguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan drigid lamang sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition. Kag pilapak ka mga regapanguna nga mga balita, no, posible sa subong yang aga samtang kita nagapangalagad mahimo, no, magtuhaw o kon magluntad. Sige, so sa subong yang aga, by the way, mag-aamat-amat na ning binaligyanay sa mga pilit, no, binaklanay, sa mga gata, lubi, kalamay, okay nga matigkalalag na kita dugay-dugay. No? So at this point in time, sa aton nga mga kabombo, nagsalaka na yan ang mga pilit, ang mga kauturan naton nga yara sa luwas ng pungso, dumduman din basta tigkalalag, no? Amo ni, syempre kinakagawian naton nga magluto kita sa mga mga kakanin nga ginatawag bala, no? Mga pilit. So, kung magmuasi kada, magbayi-bayi kada, magsuman kada, kaya tinagahilapit ang tigkalalag. Although subong, sa gihapon, ambal na naton gani, mangin ikaduha na nga tuig nga somehow hindi kita kabisita sa mga himata or mga minatay naton dito sa Patsyogid sa November 1, halin pa lang October 30, sarado ng mga sementeryo naton diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, mga memorial parks or sa probinsya man sa Negros Occidental because ang executive order and pareho man it will be implemented man sa iban man mga lugar diriya sa aton sa pungsod Pilipinas. So pero ati mga kauturan taway man na nagapugong sa aton yung magluto pero iban basi naman lang ati do medyo hindi lang anaya, no? Kay ti sa amo ni naton iya nga sitwasyon. So muna kamustahon man naton sa subong iya nga aga, hindi naman niya sa mga presyohanay naman sa bahin sa mga pilit nga ini. Sa una do bulo bahado lang, no? Subong pilaayhan tagpila mga 55 na per kilo, iban 50, iban 60 perte, no? So amo na bla because nga sa sining sitwasyon man naton hindi na magsinaka kay tungod nga why ka hindi mapungga ng pagsaka man sang presyo sang gatong amo ni gani nagahambal ang Department of Energy sa ato nga mga kauturan kay sa ato nga mga kabombo nga magapanawagan sila sa mga lawmakers nga amindaron ang oil deregulation, no, tidugay na ni naton nga panawagan halin pa ni Mansan tinaligdan ti wala man lang tuway man lang niya sa may nagasapak sini, no, nga iyaman din controversial nga oil deregulation law, no, tiway man kay ko ba ambindar ni at least, no, basi pa man lang niya nga masulbar ni sitwasyon naton maka-intervene ang gobyerno sa sining mataas nga presyo sa sining produktong petrolyo, no? Nga hindi maagwanta halin sa ginagamit ginatughong nga gasolina or crudo man sa inyo sa mga salakyan padulong iya sa pagluto nga na gani gagamit kita sang LPG, no? Sa pagkamahal na subong. So din kaya anong pasingaduan mo? Syempre kay ti kung nagamahal ni, kung nagaluto ka, alangan manabing at iba naton nga mga kauturan because para sa convenience, no, nga ang halin sa uling makadto ka dra sa
LPG, iban kahoy, pero ito kabudlay man na, no? Pero kung diretsyo na lang sa LPG, at ito medyo, ano ni gani, mas hapos sulusulhay ang ato diya nga sitwasyon. Pero amo na, tiban, mambalti balik ta sa uling, pagbalik to sa uling, amali ba to sa pagkamahal, man isang sako sang uling, ni? Pag tiningi-tingi, kakamahal, duway, kaya kaya pa singa tuan, no? Sa aton yung mga kauturan, we'll see, no? Sa aton yung mga kabombo, tanawon taman mga presyohan na ini sa mga pilit, kano yung epekto sini. So, subong, medyo 2 weeks before, sang November 1, gidabi, sang tigkalalag, petsabiente, kita subutan malun mga 10 days ang nabilin, no, kamusta ang presyohan sa market and o ng mga kauturan naton iba nag-amat-amat na pamakal kasi syempre kung mga pilit na hindi man na magpalanos, no, pwede mo lang na ibutang kay at least ready na mayara ka na yan sa mga lulutuon kay iban subong gabaligya na ni, no, sa subong iyang mga tinion sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. So amo nang sitwasyon ang aton iyang chikeron subong aga pa sa aton iyang mga kauturan diri iya mga kabinan, no, sa Libertad Public Market. Pero diri sa aton nga pagpangalagad sa aton nga mga kabombo sa tunga ni sang pandemya, diri kita sa Bombo Radyo ya. Huwa ay kaupod ninyong Bombo Radyo Philippines nga wala untat sa pagpatigayon sa mga tatlo ni ka mga nationwide promos agud nga makabulig sa paghatag sang adlaw-adlaw nga iyuda kag paghimo sang sunod-sunod nga mga bombo milyonaryo. So niya maka-PNP yan giniya sa aton. Kasi nag-worry kita paano man yung mga tag-adlaw naton nga tanan pero kung mapisan ka, no, sa aton iya nga dululungan nga pagbangon, liwat namon iya sa aton nga mga kabombo nga nadulong sa inyo ang 1-2 panalo. Ika part 20 tanani, no? Sa Bombo Radyo Star FM, araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash pa. As per approved DOH FDA CFRR permit number 1153 series of 2021. So 6 million pesos in total prizes nationwide. Isa ka winner isang 1 million pesos nga cash para sa grand prize. Wow, may mga kabahi naman sang Millionaires Club sa Bombo Radyo, no? Kag apat ka mga winners sang tag 50,000 pesos per regional winner para sa Grand Draw, Luzon, Visayas, National Capital Region, Visayas, kag Mindanao. Ang ato niya guaranteed prizes sa 24 key areas. Ang ato niya first prize is 15,000 pesos. Second prize, 10,000 pesos. Kag third prize is 5,000 pesos. Sa kada Bombo Radyo, you have to take note of this, na kag Star FM station, 3 ka mga winners kada adlaw, 15 ka mga winners kada semana, no? Sa aton iya nga mga kabombo. So amo ni siya. Wow. Meaning 1,150 pesos in total prizes. Sa isa ka winner na everyday, isa ka winner. So, 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga gift pack. Lunes ni siya, to Biyernes, sa kabugusan nga 7 ka semana. Mayara na kamo sang 6 ka oras sa pag-claim sang inyo siniiya nga premyo. Gani magsugod na sa pagbakal, kag pag-usarman, magtipon sang inyo mga proof of purchase, gikan sa mga masunod nga mga promo sponsors, okay? So, kay Manti, ang ato niya mga promo sponsors, no? Amat-amat na dira, amat-amat na ha, sa national sponsor sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Alfonso Brandy, no? Gets ang lasang hanap mo. And then, tinanglan nato, no? Rexona deodorant. Para fresh ka lang yung permiya, kag subuman, no, ang Orocan, no? Orocan, amat-amat na dira, kating Orocan niya. Halin pa man sa una, ninupdanay na naging ka sa Bombo Radyo sa mga promos, no? Kating pag-unik tama, no? And of course, araman dira, partner nyo sa kusina, sa mga misis, dira nga nagaluto, Silver Swan. Kabahin ini sa mga proofs of purchase naton,
Sa aton nga mga kauturan nga matamat nyo yung tipunon sa aton nga mga kabombo. So, para sa pinakamasadya nga Paskwa, para sa masunod iya nga Bombo Milyonaryo adlaw sang Paskwa December 25, 2021 kay man 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw baldeng pa premyo na may kasya pa. So, good luck. Bla sa kapuraot sang tiyempo ta sa kapigado iya sa ato riya nga panahon. So may mga kaangay kita iya nga promo driya sa Bombo Radyo para gitni sa inyo. Na para sa ato niya sa inyo sa ato niya nga mga kauturan sa mga padayon nga nagasakdag sa aton driya sa Bombo Radyo, no? Sa kamahal man sa mga balaklon pero mayara kita sang promo ka ngay sinima ka pian-pian gid. Subong, sa nambala naton, chekero naton ang sitwasyon driya sa aton sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Chekero naton unang hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. Kamusta naman subong aton niya nga palibot sa syudad sa Bacolod? Subong yang aga sa mga kauturan naton nagaupod sa aton sa 630 kHz sa inyo sa ligatag sa mga radio dial o nagaupod sa aton sa Facebook Live sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Kamusta kamudra sa aton yung mga suki, no? Diri sa aton sa syudad, sa Bacolod, sa bugos nga probinsya, sa Negros Occidental, sa bugos nga pungsod Pilipinas, or sa diin man kamo nga bahin sang kalibutan. Hindi ko man kamo maisa-isa tanan, pero I know nga nagaupod kamo sa aton kadamo sa mga viewers naton, no, diri sa Facebook nga nagaupod sa aton, mga nagapamati sa aton iya sa radyo, may baluan gid na iya naton, no, nga tiara gid kamuda. And of course, luwas sa Facebook sa aton nga YouTube, no, kamusta naga-subscribe na kamo sa aton iya nga YouTube? Please like and share and subscribe, no, please subscribe, like and share. So, sa Facebook sa Bombo Radyo Bacolod. So, like subong, no, sa Bombo Reports First Edition, pwede ka mo ka-monitor. Ang YouTube ya anytime gid na yan, no. Why na ya sa history sang YouTube ang bulubag down, no. So that is why nga manami gid kun maka-monitor ka mo sa aton iya nga YouTube every day, no, sa mga palatuntunan naton diri sa Bombo Radyo. So iba naton yung mga kauturan, mga OFWs, wow, panumdum. Saan pa man ko makapauli diri sa Pilipinas man, no? Saan man ko makapauli diri sa aton sa may Pilipinas man, no? So sige lang, lapit na lang gid na. No, medyo gamat-amat na subong halog ang aton niya nga sitwasyon, ang aton niya mga restrictions. So, lapit na lang gid ina. No? Kung tanawon mo, in fairness, ang nagastuduga nga kaso naton every day, tag 4,000 na lang, tag 6,000 na lang. This is very far kumparar mo sang una. So, meaning to say, gamat-amat na gid man. Kabay pa. Let's hope for the best. Ang pinaka-importante, kooperasyon na lang gid. Makooperar gid kita. Sikaron ta sa piyak nga linya, si Bombo Carla May Defensor, no? Sa una nga hugnat sa balita sa patrol sa subong iya nga aga. Bombo Carla, sa duga nga report, please go ahead. Yes, Bombo, live kita diri subong sa Libertad Public Market. Bombo, andig makita diri naton tape masako na subong nga ato sini nga mga kauturan nga nagapakadto pa kari diri sa sulod sa Libertad Public Market. Bombo, di subong ang ato naman di subong nga gingkagto. Bombo, ang checkero naton kung tagpila ang presyo sa gata kag sa pilit. Bombo, anti mayari diri sa ka-area no nga bukas na ang bugasan. Bombo, kiti ang sagwa bala nga bugasan isirado pa. So mauna kita sa pilit. Bombo, anti may makita ko din nga 45 ang presyo sa pilit. Bombo, the rest mga bugas na. So far amo pa lang ni ang isa ka sako nga pilit ang akon sini nga nakita. So pamakotonin ni naton Bomboan kung mabakal na subong no ang pilit kag pila ang sako sinis ako na isa ka sako sa pilit. Bomboan. Sa amo ni siya makita tato na isa ka kasako nga pilit ang makita diri naton. Sir, good morning.
Natalikdahan ko ni Sir How. Sir, taga, amo niyang nisubong ang inyong apilit. Okay naman yung mga untilit niya, no? Amo lang na isa. Damo man. No, Local na. imported. Ha? Imported. Imported. So, amo lang na ang gina-display niyo dire. Oo. Pero damo man kami stock na. Damo, kamusta? At, pila ang sako sila, sir? 2,050. Ha? 2,050. 2,050? Oo. So, damo naman sa mga bakal. Damo man kay do barato lang ang pilitaw. Sa una, sa nga nagligad ko, pila ang pilit? Mahal kasi yung una daw 60 na yung pilit mo. 60? So, subong 45 na lang. So, hindi mas bakal, subong mga binulan. Subong bro. So, ka-expectar ka mo nga madamo pag inyo bakal sa inyo by next month. Kara mga damo. Maybe next month, November 1 na. Oh, baka pa hindi mo pilit kay barato ang daan son dagkatan ni kalalag. Ako hindi tigalalag, bakal man. Bakal man daw. Bakal man siya. Okay. Inyo ne. Oh, Sino ngalan natin sir? Ridge. Ha? Ridge. Face mask kita sir ha. Mamahal pa ni? Bamboan. Mahal pa ning pilit? Barato na bamboan. Kaya tinag-ligad tuig, 60 ang baligyaan na isang pilit. Subong 45. So ang isa kasako bamboan is 20 ako na 2,050 pesos ang isa kasako sa pilit bamboan. So ini-imported na ini nga Kung magambal Bombo pilit. Carla, Mm. magambal ka nga imported, then siya halin. Sir, di nga halin ang pilit ni sir kung imported. Ha? Vietnam? So usually amo ni ang gina-supply diri sa inyo Vietnam. Oh. Ano pa gin nga brand sinisa nga ano pa gin nga lugar ang ginakuhaan niyo sir? Amo man ninga ano ni saman iya ka Vietnam. Vietnam lang gid. Oh. Sa local din ka mo gagawa sir. Dire lang sa bago. Kabago. So mayara naman sila nga ginahatag diri sa inyo, gina-deliver. Wai pa. Paay pa. Wai kuno stocks. Away pa sila stock. Wai pa. Pero sa subong ang nag-aabot sa inyo is Vietnam. Oh. Vietnam. Okay, bamboan. Anong tendency si ni Bombo Carla nga mamahal pa siya before gijang adlaw sa igalalag? Oo. Sir, mamahal pa ni siya. Mamahal pa ni siya kung maglapit na tigkalalag. Oh. Saka Ay, Mamahal. masaka pa din siya. So, malabot sa 60 pesos. mas sobra 60. Masubra 60. Mahal gali bamboan. Nga, nga aga mahal haw. Nga aga mahal, sir. Wala lang balo basta magkalagkalag napasakaan nila. Pati ang inyong supplier. Oh, sa pati sa supplier. Okay, so amo nang rason kung aga saka kamo kay gasaka man sila sa inyo. Kapasaka man nga ila sini nga supplier bamboan. So that's why nga kumaglapit na ang tigkalalag nagataas naman ang presyo sa pilit na bamboan. Butang balon sa mga manugbakal, bakal na kamusubong. Amo gani. Nasubong damo nagabakal. May nagabakal na tang isa kasako. Mayara. Yara naman. Oh. Inyo naman mga retailer mong gabakal isa kasako. Oh. Okay, mga taga din na inyong mga gakuha diri. Biskan sa diin din na. Buhay mo may balong taga diin. Pero damo na may nagakuha sinako. Okay, barato pa lang subong bomboan. Grab the opportunity nga 45. Ay te kung maglapit na lang ang tigkalalag. At idra naman ini sila mapataas. Ti kung sa ila naman yung bomboan nga nagabaligya. Ti amo naman na nga time nga makabawi sila sa ila sining puhunan para sa pilit na bomboan. Amo gani man. So, ati mayo man na at least na ibaluan tang presyo. Subong, ibanta ni mga kauturan, Bombo Carla, may ngagaw pa ni. Amo gid gani bomboan no, Baka. makaingagaw pa ni para sa uno no, Nobyembre 1 bomboan. Ati amo na ginang usually naton nga naandan nga kada November 1 naghahanda gid kita. Sir, sino kay ngaton ngalan sir? Nonoy. Ha? Nonoy. Nunoy ano? Balidyo. Ha? Balidyo. Balidyo? Okay. Si Nunoy Balidyo siya bomboan. So ini sila sila na digabantay kag nagabaligya sa nga bugasan kag sa nga pilit man bomboan. So bomboan na diri kita sa may gata. Sige. So hindi makompleto Tupad lang man, asuman tupad lang man ang kung gata. bomboan. Tupad lang man ang gata.
Yes, ari lang. Sa may Ah. entrance bala ayon bomboan Ah, bakad oo. to sa may wet area. Oo. Kung sa isdaan. So diri mo na makita ang balaklan sang gata. Mm-mm. So kung ari si sir, makita ko diri nga ano ni, nagaputo oo. si sir sang Damo galida gata. bomboan amo gani. Di man ko to naton si sir. Di kung tagpila ang ginaputos siya nga gata. Sir, good morning. Sir, tagpila ang ginaputos mo nga gata? 20 ma'am. Ano yan? Mo ni 20 235. Ano? 20 235. 20, 235. Buka ta. Tagpila subong sir ang bilog sa lube? Para panggata. 30. 30. 30 peso. Kaya Mahal na ba, kaya no? nagmatamat na pamahalang ka mo, delivery. Oh. Ang tisang ako na gataas maka mo sir maglapit na ang November 1. Amo lang panilagan kay daw nga pataas man ang kan mo, ang deliver sa amon. Kaya nagiwat ang lubi Di ka magakuha lube sir? sa Kawayan. Kawayan pa bomboan, ti malayo. kalayo. Tingnan mo na amo ni kadakoon 30 na sir. Oo, 30 mamo. 30 na bomboan. Ti ang gamay di sir? 20, Anong pinakanubo? 15. Ano Oo. na kadakoon sir? Amo na ako. Bomboan, tiyan mo na to kada koon sa 15 pesos bomboan, no? 15 pesos ang pinakanubo nga presyo, 30 ang sige sa sir kalabot, kagi ka mo sobra 30 sa pagbaligya. Dara lang ginasta sa 30. 30. Oo. Sa pinagtos niya, sir, Tapos binta. hindi mas bakal ang bilog o ang pinutos niya na? Kakaling ma'am, ang pinutos. Ang pinutos na. I think ibang bomboan, makagood pa. Ti, mas mayo na lang nga, hindi ka. Bakal ka na lang sang kinagod na, no? Para at least hindi ka na Hindi ka na mag-effort kay kunway Oo. kakudkuran bala Bombo Carla. So sa Yes. pagkabudlay man ina. Amo gani, ang ano mga kung may tupad balay ka magkudkuran, pwede mo mahulam. Amo Tigaling gani, ayawan ka bomboan. sang kagod. Bodo. Doon di man Amo gani. takabalo. Doon di man takamaans na magkagod-kagod nga ina. So bakal na lang tasang nakagod na. May lang kabalo ka bomboan. Kabalo ka, oo. Kabalo ko kami, ano kamo to, may mga... May ano, kudkuran. Oo, may kudkuran ka mo. Kag may lubig, idya. Ay, Oo. may lubi, iti libre lang bomboan. Oo, libreng lubi. Tapos Oo. may kudkuran. Tito ka, kabudlay nga daan mo sagi ka kagod sina mo Carla. Amo gani, bomboan, mabudlay man ni nga ang pagkagod. Pero mas mayo diriya sa maya area sang Libertad bomboan. Kaya may-ari na sila nga daan niya nga machine nga pangkagod. So may-ari Oo. pag bomboan sa nga gamay man nga pinutos. Oo. So tagpila ganiliwat sir? Pulo, 2.15 ma'am. Pulo, Ang ano, duwa. may gamay pagid nga ginputos. Yes, bomboan. So amo ni ang kadamuon sang 50 pesos. Pulo ka pesos bomboan nga gata na nga na puga na. So sayang wala na puga, sir, pila? 20 ang 40 ang kilo. Ano na ganit tawag? Kinagod. Pinagod. Oo. Okay. So 40 ang kilo? Oo, 40 ang kilo. Kinilo. Grabe ganit. So bugas, Mahal, bomboan. naging subong niya, manggata ka, no? Sus, grabe. Amo na ning kinambal, Bombo Carla, nga, amo na ning epekto sang tanan, nagaminahal na gidya, no? Amo ganit, Imagine na, bomboan. bala mga kilo-kilo na sang lubi. Isang una, do ka 20 pesos man lang naabing kwans na. Amo ganit. Pero sir, pwede ba man sila kabakal tag 20? Oo. Oo, tunga sa kilo. Ano? Ato nga sa kilo. Ate, depende man sa ila kung pila ila baklon. Galing kiti kung pugaon na nila, lang-alang na. Kung sila lang mapugat, idiotay lang gata. So, ang 40 yan, na ano kada mo, sir? Ining pulo ka pesos? Oo. Duwa man ka mo niyo. Duwa naman ka tag-20 kung mabakal ka sang kinagod nga ano ni, nga lahing, bomboan lahing ni siya mo, no? Ang ginahimo gata, lahing. Oo. So, bomboan, kung magbakal ka sang bilog, tag 30. Oh, ang dako. Oo, ang dako gid hasta pinakanubo 15. Pero kung magbakal ka sang ginpuga na mayara 20 kag mayara sang pulo ka pesos, di kung gusto mo nga ikaw gin mapuga, tag 40 ang kilo bomboan. Do bugas lang ba? Tag 40 kung 30 ang kilo. 40.
bomboan. Sus, grabe. Ano man, sa saan pa ni nagsugod mahal ni sang presyo sang gata? Sir, saan nagsugod ang pagmahal sang gata? Ma'am? Saan nagsugod ang pagmahal sang gata? Sugod sa COVID. Last year. Oh, so compare mo subong sa pila ang gintaas sa subong. So, Taas subong, nubok. tulong ka piso na taas. Pulo ka pisos. Ay, kamahal gali bomboan, no? Manggata na lang siguro. Oo. Kamahal gali ang mga bomboan. good na lang tayo sang gata to sang lubi ni Kwan. Ni Paning. Awa gani bomboan, kay kamahal gali subong sang gata. Ti ko magalapit na lang ti kalalag, sir. Nga mahal man o kung steady lang sa sagyapon. Basi Pamahal magmahal. kami, ma'am. Kung sila nga mag-iwat ang lube. Pamahal kami. Basi mamahal pa Oo, na. mahal kita kalagkalag. Ay, amo na lang kami makabawi. Man mo? Mga pilabing iya itaas, sir. Pulo. 30, 25. Usus. Oo. Hindi na ka magaling kabaligya, 15. Hindi na. 20 na. 20 na kayo. Wow, 5 ka pisos ang itaas bomboan. Pero wala ka mo ka sobra, 30. Depende sa size sa lube. Depende sa size. Pero mas mayo kung dalagko, no? Oo, bahay kong lagko. Makabawi mo ng customer. Magamit ng lagko. Makabawi ka mo sila. Oo. Sa isa ka 30, pila ayhan ka tag 20 makuha ako mapuga. Gadwa man ka mo niyo. Oo, hindi man lang maperde. Okay, so makabawi makamusubong mga tinion, sir. Hindi ko na kuhanin mo, maabot yung lagkalag. Makabawi kami. Ti ay ni Oo. Ay, wagid bakla na isupong. So after kalagkalag, sir. Ha? After kalagkalag. Kaya ko na mayayon ko ng bakla na kay mabukana ng tao mo. So sir, imo gini, sir. Oo. Pero kailangan lang natin, sir. Si Abel Maynay. Abel Maynay. Abel Mahinay. Okay, si Bombo Sir Carla. Abel Mahinay. Yes, Bomboan. ang inang mga ginapang putos ni nila nga na nga kaysa kadamo man na maubos man na hasta mag-aga. I mean hasta karon. Sir, maubos sa isa kadlaw, mga gimpabutos nyo, kagimpang puga. Ma'am? Maubos man na, sir, sa isa kadlaw. Oo. Nakara sa lugay, may nanay. Bakal gali no. Mga alas 6, wala na na. Oo, alas size. So, mga oras lang kamong kaamusin ni sir? Kada aga o stagin maghapon? Pagka-astay ka maghapon. Astay ka din maghapon. So, hasta maghapon, nagaputos gid kamo mga kinagod kag pinuga. May na, sa hapon niya, kinuga na lang, may na kinagod. May na niyo. So, pinuga na lang kung hapon, bomboan ang ila sini nga mabaligya kung hapon. Wala na sang kinagod bomboan kaga muna kung gusto mo man sir, kung gusto mo ya for example, wala na kamo sang pinuga kag mga nakagod, pwede man nga dire mapakagod. Oo, pwede man. Sila ang bayad. Tag 5. Tag 5 bomboan. Okay. So, mayo at least man. At least may diyagid mga kauturan tano. Subong ka mahal sang gata. Subong pa lang ha, mga Yes. 10 days before sang tingkalalag. 10 days before. Yes. Pero may tendency a week before or 3 days before ni sang November 1 mataas ni. So kung subong pa lang, mabakal ka na lang yung dapat lubi kag pilit. Pwede gid bomboan. Sir, pilang lifespan sang lahing? Lubi. Oo. Pilang lifespan Ay, sang lahing? Ang Pilang adlaw. tiner? Ang Pilang tiner nga adlaw sang lahing? kasi mana. Isa ka simana. Oh, galing. Isa ka simana, Galagain ka bomboan. maglaway man siya gali. Magid gani, oo. Oh, okay. Hay nay, mayong aga. Preparado na para sa tigalalan. Naride. Pila ka kilo bakal pilit? Dua. 2 ka kilo para na nasa Anong lutuon mo, nay? Tuman lang Sumay. Ah. Ayun na, may suma na si nanay. Ti ang gata mo ya, next week ka na mabakal. Maano na ito. Mag-panot. Oo. Kaya no? Nay, sino kaya ngalan na to, nay? Liberty. Liberty? Dia. Liberty Diaz. Taga din ka, nay? Galang Santana. Saan tayo? Santana. Thank you, nay. Salamat. Sa sinanay, preparado na bomboan.
saya sini nga pagsuman sa Dugi na- November 1. Sige na imagine, amo ni Bombo Harold ang suman, mga damo-damo gata, no? Amo gani, Bomboan. Nami man na magkaon sa mga amos na lang nakalaka, kunting kalalag, amo na makahilidlaw man, Amo suman, gid. muasi, ano pagid gani Bombo Carla? Kalamay-hati. Kalamay-hati. Ay, Bayi-bayi. abaw, bayi-bayi. Ibot. Inday-inday. Anong inday-inday, Bomboan? Amo man na gani, basta batian ko lang may inday-inday. No, mga amos mabalinsyana. Yes. Oh. Mga amo na, ti mga kauturan, ta nag-imagine na Bombo Carla, ho, samtang gina video mo dirang gata nga sa pagkadamo. Amo gani, Bomboan niya. So for sure, ang ibang dari pang sudan ini Bomboan. Oo. Kaya namin kung kaysa magkakaon sang sudan. Nga Nga ginataan. may gata. Oh, may Ginataan yang ginataan. ginataan nga tambo. Yes. Ginataan nga, ano pa gid na gani, Bombo Carla? Langka. Oo, langka. Oh, mga amo na, Gabi. gabi. Mm. Ano ka, mga mag-Bicol, ano na, express, di ba? May mga Bicol gata Express. na. Oo, pinakbet Bomboan. So Oo. namin mo na butangan gata. Butangan gata. Oo. Oo. That's why, nga damo ni Pinutos, tsakto, no? Grabe Yes. galing binakla na isang gata. Iba, tituod, mahapit na lang yan sa kwan, pinuga na, Amo gani. Para hapos sila live. Oo. Amo gani Bomboan, no? Para at least hindi ka bala mayawan kag hindi ka na magkagod. So ari na hapos na lang. Mabakal ka na lang gid ti pagabot sa inyo, ti butang mo na lang sa imo sini nga niluto Bomboan. Mm-mm. So Bomboan amo ni no ang latest diri nga sitwasyon sa area sang Libertad Public Market. So may nakitaan ko di tatlo ka table no sang nagabaligya sang gata Bomboan. So ang presyohan ay 20 pulo ang napuga na. So 40 ang kilo sang gingkagod kag ang bilog 30 Bomboan. Mm-mm. Okay. So, at least, no, para pag-abot na lapit naman tigkalalag, may comparison kita sa presyo bala Bombo Carla. Tikita mo lang gid, no? May tendency pa yang nga magsaka, ha? So, diri mo na Gani. makitaan nga, doon na blang do, pamintaha, man gyapon kung tanawon mo kay nga, ati nga, pila na lang ka days, tapos pag-abot sa lapit na, mapasaka, gyapon. Amo gani Bomboan no ti kung kaisa depende na kung kaisa sa mga supplier Oo. Bomboan ga taas sila Nga. ti wala may mahimo ang nagabaligya so Correct. mataas pagid sila Bomboan. Tsakto na. Bo, may ara na iban ga bakal gata nga tagpila gid siya kaputos, no? Amo gani Bomboan kiti nami ya sa gata amo ang nami sa pagkaon ang damo gata Bomboan. Oo. So, doon nalingaw man kita sa aga pang mga binakla na isang gata. Amo gani Bomboan no damo na sa nagabinakal gani mas bakal ang kinuga Bomboan nga gata diri ni Sir Adel Bomboan. Mm-mm. Gani. Mm-mm. So, okay, sige, no? So, at least, no? Kita nato ng sitwasyon bang ang tao ya sa Libertad Public Market, ya Bombo Carla, muni ginabalway, gidya punaw, maski magkainano. Amo gani Bomboan adlaw niya no ti kagahapon yari magkita diri ti badamo gid sa mga tawo diri ang nagapadulong para pangumpra Bomboan ti medyo matraffic ang ilas ang entrance diri Bomboan sa Libertad Public Market ay bangod man sa mga salakyan man sang nagapamakal diri Bomboan. Mm-mm. Ti madamo gid ang pakagdo diri basta Libertad Public Market yati abot na nga damo na gid ang pinamakkal diri hindi lang taga syudad sa Bacolod amo man within Negros Occidental diri man pangumpra Bomboan. Oo, tsakto na, no? That's why nga bulubahado gid man niya sa Libertad. Kung ikumparar mo sa iban iyang mga market, no? Sa ating Yes. mga kabombo. Yes, Bomboan. Mm-mm. So for Bomboan amo ni no ang sitwasyon diri kag madamo na si sir na putos nga gata Bomboan. So Bomboan sir, thank you again Sir Adel, thank you so much gid no. Salamat gid sir. So diri kita Bomboan kay may nasiplatan ko blang damo siya na
mas damo pagid bala aside sa tag 20 pesos sumakot dali si sir. Sir mayong aga. Sir tag pila ang amo mo nga gata. Oo. Oo. Sir tag pila ang amo mo to nga gata o madamo ang damo. Anda mo, paano ng 5? Kapansin ko na. Oo. Teka musta man sir ang baligyan ay diri nimo sang gata. Ado, mayo man, meron mang isa nga pigado man. Oo. Ay. Lingaw si sir sana. So mayo man ang inyo sining nga baligyan ay diri. Mayo man, kaya kung isang way man, na, pigado man kung isang. So tagpila ang bilog. 30, tag 25, 20 gagmay. So pali nagaparariyas lang kamo dita ng presyo. Lariyaw ni Kanando. So kung magabot na ang tigalala gataas man kamo sir. Ako mang Japon? Ano man sa. Oo. So depende sa supplier nyo. Oo, depende. O tingka mo gakwa ano sir lahing. Ginadulong di aling sa kawayan. Kawayan man. So pares lang kamo diri. Oo. So mayo man sir ang flow subong sa baligyanay gata. Mayo man ang kuan subong sa baligyanay gata. Oo, mayo man. Oo, kung isa, pigado man. Depende kung kaisa. Hindi, oo. Sa sinangalan na ton? Si Mike Mike ano sir? Simbahon. Simbahon? Taga din sir? Dumanan. Ang dumadan. Oo, Sunsex. Sige sir, thank you again. Salamat. So babaan may-ari diya si Sir Mike sa tag 25 no. Nga putos sang gata ay ni babaan na puga na. So tag 25 ang iya siniya nga baligya bomboan ti amo man same price no. Tag 30 pesos ang bilog sang baligyaan ay nila sang lahing gid bomboan. Oo. Okay. Oo. So at least abo mo Carla no, kita ang sitwasyon dira no sa Libertad Public Market. Amo na sa aton yung mga kauturan kisa may ka face mask kisa wala man may ka face mask. Amo gani. No, kinahanglan hindi ta pagkalimtan ina no. Amo Carla. Amo gani bombo ano. So far mo ni no, bombo ang latest nga sitwasyon diri sa may area sa Libertad Public Market bomboan. All right, sige. Salamat gid Bombo Carla. Yes, bomboan sa gikan diri ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa una iya nga hugnat sa balita gindalon sa aton subong iya nga gadri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? So, sa aton iya nga sitwasyon, subong at least may comparison kamo gin-check na naton ni Bombo Carla nga dan pilang presyo sang pilit 45 parang subong no, pero kita mo to hambal sang managbaligya ate maglapit ni tingkalalag masaka pa ni ti makon mo no kay ti because ang uno kuno sa ila nga supplier man. And then ang gata no mayara to makon mo may 40 ang kinagod dag 40 na tong kilo ang pinakadako 30 nga kun way pa na nakagod no may 15 may 20 depende sa kataguon mayara na nga pinuga pero pag-abot ni tigkalalag sus mamahal pagid ni so amo na bala ginatan-aw naton no sa aton iya nga mga kauturan amo na ni no tanawon ta pagid presyo bansang kalamay no makita mo gid ja kun mayara kis hambal kay gid ja kung lapit na especially yung mga okasyon yung mga kinahanglanon mamahal gid ja mo ng tendency kita mo rin gyapon sa gyapon mga ginagrab ang opportunity no sa aton iya mga kauturan so sa aton iya nga mga kabombo. Anyway, no, pagbalik sa aton iya nga pagpangalagad sa aton nga mga tagpalamati, no, dugang pa nga mga balita ang aton iya nga diskusyonan. Dahil kita, standby. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide.
suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binigid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional Sa ato niya nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition, sa ato niya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. 10 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 saga. Kita mo sa aton nga mga kabombo gasaka, no? Sa aton iya nga ang mga nagapanguna ng mga balaklo nato nagasinaka na gidya. Di subong pa lang nga nakamarasmas ang DOE ho. Sa asod-asod bala, ang ginautasan ta ni subong ya, makarelate ni kita tanan. Sa asod-asod lang nga presyo sang gasolina. Gasigila no nang kita sa COVID, amo ni amo to. Pero, why kita ya kabalo, ginalipot man kita yung gasinaka ba ng presyo sang gasolina. So sa kabudlay ng alaan sang sitwasyon naton tuod sa COVID, kung magsagi pa sinaka ang presyo sang gasolina, tibudlay na gidi. Ang direkta nga epektos aton gidya nga mga pumuluyo. Ti subong ginghingyo kay manti si Department of Energy Secretary Cusi bala nga amo ning leader man to sa PDP laban sa Cusi wing iyan ni President Duterte. Tumatsak tayo masako man siya iya. Di manungdom ka gani Department of Energy Secretary kay imo nga ara kaniya sa mga PDP laban man. Paano ka daya ka-concentrate man sa imos ning obligasyon? Sinakuay ka sa PTB laban, spiyak dis likod mo ang imong ahensya nga ginapangalagaran, sako man niya sang pagtaas ang presyo sang gasolina. Pormal nga ginghingyo sang Department of Energy sa Kongreso nga i-amend ang controversial nga oil deregulation law sa tunga sing padayon nga pagtaas ang presyo sa produktong petrolyo. Kay man may sulat ang DOE sa mga chairman sang Senate at House Committee on Energy nga ginahingyo nga hatagan sang ahensya sang otoridad agod nga hatagan ang ahensya sang otoridad agod manduan ini mga oil companies para sa mga ginatawag nga unbundling sang mga presyo sang petroleum retail products. Ang tinutuyo sini nga ma-determine ang matuod nga presyo sa passed on costs nga ginapasa naman sa mga konsumidores. Tinagakabala kadre kuno ho.
ang DOE nga sa way untat nga oil price hike kag magpadayon ini tubtub pa sa masunod nga tuig. Imagine pila subong ang presyo. Kahapon lang nagsaka sa isinta sa diesel, mga sa 61, sa 62, sa 61, sa 62 na sa Sus Maria. Malabot pa ni 70 pesos? Ay, grabe. So, ginatumod man sang DOE, ang mga kabangdanan kung nga nagataas ang demand sa gasolina kag krudo. Kabahin, sunod diri sa ilaha, kabahin sa pag-stock sang petroleum products bangod sa pagsulod sang winter season sa pila ka mga pungsod, mahinay nga production sang energy, no? Padayon nga international sanctions sa pila ka mga oil producing countries, kaangay sang pungsod Iran kag Venezuela. Subong man ang pagpadala sa damlaglang sang bagyo sa US Gulf Coast. Tiyagod mabuhinan ng epekto sa pungsod sang oil price increase. Ginmeeting man sang Department of Energy ang mga oil industry stakeholders agud masiguro ang supply sang sang sining gas. Di padayon sa basuno sa data ginhambal sa Pilipinas nga nagakonsumo sang 425,000 barrels every day. 425,000 barrels every day. So kangay sang 0.4% nga world supply. Amo na blay para nila ginahambal ang ginarason yan. Nga gasaka na yung presyo sang gasolina. Kaya mo nang dikta sang world market, amo na perming mahibaluan ta because of this oil deregulation law. Na ano man niyang duway na, ka helpless na. Tinigambal, subong duwag ulang nakamarasmas ang DOE. Mas ang DOE, sa Congress, tiyatagin nyo kami authority nga pangpungga niyang mga paano ko hatagan sang Kongreso, sang authority, ang Department of Energy? Because of this oil deregulation law, amo na nagapugong, amin dahon ng kasuguan. Mamin ta subong ang kasuguan. No? Isuguran ta subong iti do kabisi naman kita sa eleksyon. Or hasta lang kita sa pulo panawagan, wala man. Way back pagid, dugay naman yung ginaduso. Pero sang tinalikdan lang nga, pinaka-recent nga duso ni Department of Energy Secretary Cuse sang 2019, antes sa maring COVID-19 pandemic. Testa lang man to siya. Titani ko na duso niya naging ka para na amend ko di. Subong okay na, subong na amendarang kasuguan. Di wala man gyapon. No, subutan balo na stala man gid kita sa panawagan sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Ti sinong direkta nga apektado? Makitaan ta na kahapon si Bombo Carla ato man to sa mga utanon, no? Tanan mga sa mga utanon ti sinaka man ang mga utanon. So, pareho ni. Sa ato niya nga mga kauturan, sa ato niya mga kabombo, ang mga drivers, nagahirit man sila nga mapasaka man sang plete. No? So amo ning mga hirit nila. So, sa ato niya nga mga kabombo, amo ni ang pagtawag man. Amo ni ang masubo-subo. Imagine bala. So, grabe, lapit 2 pesos nga daan niya kahapon ng ginsaka mo. Sa lain-lain ng gas station, may 1 peso and 50 centavos per liter or may 1 peso and 80 centavos per liter. Tamaan niya ka dako nga oil price hike sa isang una gani mga sinintimos duma lalai na kita subong niya manog 2 pesos. 8 weeks in a row ha sa sulod sang 8 ka semana. In the past 2 months, including sang price hike this Tuesday, ang local prices sang diesel nag-increase na gidya sa 8 pesos kay 65 centimos, lapit 9 pesos. Ang gasolina 7 pesos and 20 centavos. Ang kerosene 8 pesos and 5 centavos. No?
So, amo ini. So, meaning, tanan, pareho na. Sa aton yung mga kauturan, amo na bala, may domino effect bala. Basta gagamit gasolina sa mga nagapangunata ng mga balaklon because kinanglan ng transportation, tanan. So, makitaan tayo ng effect sina. How much more mahal naman yung demand, saka naman plitita. Subong, di bala, sa mga round trip lang ni bala, sa mga bata, mandalaga, ni bilang, ano lang ang mga trips, di bala, tag 10 pesos ang plitita subong. Di madugangan pagid na. Di mayo lang tani kung sweldo mo, nagasaka man. Or mayo ba lang tani kung ano pa. Kung ang imong kita dra, nagasaka man. Pero sus, di amo na gunto amo ni tani. No? Subong, kung ikaw ya butante, kita nga mga butante, manilag ta nga, sino ning magadalas ang kausa ni sa presyo sa produktong petrolyo nga. Di ba lang, no, luwas na sa mga promisa nga do mga suntok sa buwan na ginaineho, dapat gineho nga iduso ginang amendments ang all the regulation law. Para if not gidabi nga matigayon gidya lagi subong kay because nga ang amendment hindi man basta-basta. Pero masuguran bla kag no? At least no kay kung ginggiho tan isang tilikdan pa sagi malang taya permi panawagan ang DOE pero sa pagmatuod wala man niya gagiho, way man gagiho mga lawmakers na mga senador ta. Tiyan hunta na bikaron. Utro man sa mga senador nga mga grandstanding lang man permi kung lapit na eleksyon, kung wala eleksyon wala man. No, tapapatihon gid ang tao. Tapos after election pahuway-huway naman. Mo na mga masubo. So, sino ang pinaka-affected? Kita nga mga pumuluyo. So, hasta sa ginagamit mo nga LPG na maluto, kati kung kamahal sina, no? Tapos kung nagabaligya ka, siyempre mamahalan mo man ang baligya mo, Bombo Harold, no? Amo ina, no, sa aton niya nga mga kauturan, kag sa aton niya mga kabombo, amo inang epekto gidya sa aton. So, hindi gidya maagwanta subong. 20 minutos na nakaligid sa oras nga alas 5 sa aga, balikan nato ng patrol sa dugang pa nga mga balita. Kahapon do ka namin man sa mga dancing nga mga traffic enforcers, no? Inabala sa aton niya nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, sa tion subong syempre pareho ni mga traffic enforcers kasi saludar man tani sa ila. Imaginable, pati alman sila sa init, syempre para makatrabaho sila, para makapakaon man sila sa ilang pamilya, mag-manage sa traffic, hindi man na iya basta-basta, no? Mayo maning may mga kaangay sila, no? Sining ano ni gani pagtawag sa aton nga mga kauturan, mga kaangay ini nga mga ulo activity nila saot-saot, no? So makuan sila, may kahapon may ara iya mga kabinansang awarding, no, nga ginapatigayon dito sa Bacolod Traffic Authority Office, tidra man na sa Bacolod City Police Office, no? So, may kita nyo, kasi mga sa dalanon, kita mo may gisinaot ng mga traffic enforcers, gina, pang video na sila, amo na. So, isa ka 29 anyos nga Bacolod nun. From Barangay 35, siya ning nagdaog in the search for the best dancing traffic enforcers during the competition sa grand finals sa ginpatigayon kahapon ni adlaw. So, wow, timiyara sila yun sang 10,000, tiyamakon mo, no? Dako nga bagay na. Ang ini nga traffic enforcer, kaya pang ano sa ila, so, pang good vibes lang, and at the same time, paghatag man honor sa ilang tanawab lang traffic kada, dalan ka gapatial ka, kaysa maugtas ka pa sang mga nagapasaway ng mga salakyan, di ba basta-basta nga trabaho. So, ang ila niti, sildo ganit nila, no? Kung job order, casual ka, ginagwanta man para nga makapakaon ka sa pamilya, at the same time, pareho saot-saot sila sa dalan, para lingawon. May ara na, no? May ara ko na bala nakitaan nga traffic enforcer, Bombo Harold, nga tigulang nagid na siya. Halin pa man sang una, maski sino man ang administrasyon, ara na siya. Tapos, yung Brian na,
ano siya sa dalan to ka ano jolly lang nagyapon sa iya, no? Gasaot-saot siya. Oh, ginalingaw niya na lang iyang kaugalingon. Doon na malingaw ka man. Kung ikaw nagkatanaw, kung ikaw nagkatanaw nga ara ka sa jeep or ara ka sa imo abis lakyan, no? Malingaw ka man. So muna halin pa man ni silang talikdan, may mga elimination round ni sila hasta nag-abot na sila iya sa finals, no? Ang ining ano ni pagtawag ining mga traffic enforcers, mga dancing nga mga traffic enforcers. Kag sa idugang pa nga mga balita, madulon sa aton subong iya nga aga. Sa dugang nga report, Bombo Carla, please go ahead. Bombaan mayara na sa nga 63 ka mga barangays no ang magapasakop na naman sa maabot nga deliberation sini nga October 27 bombaan. So ini ang 63 nga ni nga mga barangays bombaan, 62 sa Negros Occidental kag isa sa Bacolod bombaan no. So amo ina ang ako na 63 nga ni amo ini ang magapasakop sa maabot nga deliberation na Bamboan. So, before Bamboan, bali nagligad, no? Nagligad na binulan. Ang 60 nga ni, amo ini sila ang nabilin kay nagligad bulan, dapat 67 to Bamboan. So, galing kay tungod man nga naalang-alang man sa pagproseso Bamboan. So, pito lang ang na tigayon gid nga makasulod sa deliberation o kung nakapasakop sa deliberation. So ang pito nga to Bamboan nakapasar gid ini sila sa deliberation kag ang 60 nga nabilin subong bulan ini iga deliberate Bamboan kag nadugangan sa nga tatlo. So Bamboan amo ini ang mga barangay nga magapasakop sa Bago City. Mayara sa tatlo ka mga barangay amo ang Abuanan, Sampinit, kag Antipuluan Bamboan. Sa Calatrava, Buena Vista, Hinabungan, Minautok, Menchaca, Minapasok, kag Tilim. Sa Kawayan, Bulata, Yaw-Yaw, Mambugsay, Manuling, Masaling. Sa Escalante City, Hacienda Fe, Mabini, Paitan, kag Udtungan. Sa Ibi Magalona, amo ining mga barangay sa nga Alaga Kaygan, Nangka, kag Tumuntong sa Hinigaran, amo ini ang barangay sa nga Nanunga, kag Narwis sa Bamboan. Sa Hinubaan, amo ang barangay Puok kag barangay 2 Poblasyon. Sa Ilog, barangay 1, Bukana kag Mailad Bamboan. Ang masunod nga barangay amo ang kun Isabela, ang barangay Makilignit kag barangay 2. Sa La Castellana amo ang barangay Puso. Sa Manapla, barangay 1, 1A, Punta Mesa, Tortosa, San Pablo kag Punta Salong Bamboan. Sa Morsha, Buena Vista, Iglauan, Zone 2 kag Dam Site kag Santa Rosa. Sa Sagay City, barangay Andres Bonifacio, General Luna kag Rafaela Barrera. Sa San Enrique, barangay Balawigan, Baliwagan, Tabaw Rizal, Batuan kag Ginturilan. Sa San Carlos City, amo ang barangay Prosperidad kag barangay 4 Bamboan. Sa Silay City, amo ang barangay Balaring. Sa Talisay City mo ang barangay Zone 14B Poblasyon. Sa Sipalay, barangay Nabulaw. Sa Tuboso, barangay Poblasyon. Sa Valladolid, barangay Palaka, barangay Sagwa Banwa kag barangay Poblasyon. Kag sa Victoria City Bamboan amo ang barangay 11 kag barangay 9 Bamboan no. So may ara pagidgali dugang nga barangay sa may area sa Valladolid Bamboan amo ang barangay Mabini kag barangay Central Tabaw. Sa Bacolod City amo ang barangay 41. So total 63 ka mga barangay ang magapasakop sa deliberation. So amo ni subong Bamboan kung nga adamo ang nagapasakop subong sa deliberation kay mayara ini sila nga nabaton suno kaya Padaya Head Negros Occidental Nicolas Gomez may nabaton ini sila nga letter of demand Bamboan nga dapat magpasa na ini ang kada barangay sa Negros Occidental kag Bacolod City sa ila sining
letter man bamboan nga amo ining kadamon sang ila sini nga mga drug personality, dapat may record gid ini sila nga igahatag sa PDEA bamboan. Kay kung wala ini sila sang maihatag sa PDEA, pwede ini sila mapasakaan o kung mapasakaan ini sila sang kaso bamboan. So sa dugang nga detalye aton pamatian si PDEA Head Negros Occidental Nicolas Gomez. Okay. Sige, Bombo Carla, no? Pero alang-alang, at mayo man na kung inang mga nag-apply na ma-drug cleared na gid man, kaya at least makita mo, may miura man ang kampanya kag pangdinakpanay, bila Bombo Carla? Ambugid ka ni Bombo ano, so kabay pang ini nga mga nag-apply nga ni nga 63, maubos ini sila tanan o kung makapasar gid ini sila tanan sa deliberation bamboan kay masubra na sa 200 ka mga barangays ang na-drug cleared na sa Negros Occidental kag 13 naman diri sa may syudad sang Bacolod bamboan. So kabay pang madugangang ini so may ara sang 61 barangays ang Bacolod City, may ara sang 601 barangays ang Negros Occidental. So kabay pa bamboan nga ma-achieve ni kag ma-drug cleared na ang mga barangay sa Negros Occidental kag Bacolod City bamboan. Oo, correct. Pero by the way, kanami man sa mga dancing lang ang mga traffic enforcers, no? Kapon, Bombo Carla, no? Ti ang 29 anyos, kid nga taga Barangay 35, ang nagwagi. Kada mo din sila, di ba? Ang mga participants ni hasta nga na trim down or na-cut down sila into pila 10. And, yes, sa bambaan. Oo, do ka nami man, para ni sa mga good vibes man kay mga traffic enforcers, perti maningila trabaho mo, Bombo Carla. Abogid ka ni bambaan, no? So before, sang una palagid sila nga naglunsar sini sang competition sa traffic enforcers o bambaan. So mayara ini sang 30 nga nagpartisipar, kag naggalabot na sa 17, kag asa nga pulo na lang ini sila. So nagperform ini sila kagahapon diri sa Maya Ramos Lacson Street, Bamboan. So grabe gid no. Nalingaw gid ang aton sini nga mga kauturan sa paglantaw sa ila sini nga performance kagahapon Bamboan, kag ang winner diri o kun ang nagkaangko ako nang nagdaog gid among si Jemar Valencia, Bamboan. Amo gani. So sa tanan sa ila, ti siya gid ang nagdaog. Sino, by the way, gali Bombo Carla, again, sinong nag-judge sa ila sa liwat? So, Bambaan, kagahapon na nakita natin dito si Councilor Salanga, Bambaan, ang si Sir Ramil Oy. Ang mayroon pag-iniban ng mga stakeholders Bambaan sa BCPO, amo ang nag-judge kagahapon sa aging patigayon nga okay. competition Bambaan. Sa mga ginpili nila nga mga Yes. mga judges. Stakeholders nila Bambaan. Alright. Sige. Yes, Bambaan. So, amoy ng report nagikan sa patrol ni si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Okay, sige, salamat gid sa kay Bombo Carla, may defensor sa dugang iyang mga balita gindaron sa aton subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Di pala yun lang na. Mga kuan lang na, mga good vibes kabalo ka subong iyang pandemya yati kun padalman mo lang do ka budlay gid ka tama, no? Pero kung yung mga angay na mga activities, ati okay man na, no? Lingaw-lingaw. At the same time, dugang mo balang apresasyon sa sining mga nagkatrabaho, no? Sa bahin, abidra sa Bacolod Traffic Authority Office, no? Tidugay-dugay ang banila, basi dugay-dugay sa ato naman yung mga katapos ng kapulisan, ano naman yung mga pampa-good vibes, dira, no? Mga kapulisan ni Bla, although kisa may mga ginaugtasan man kita, like may mga pasaway rather, no? Pero kadamo iyasang diba, 2 years na niyang pandemya na ito na experience perti maning trabaho man in fairness man, no, sa mga pariyuni, sa mga law enforcers bala, no, Pulaw Bugtaw plus subong pangadaan nga sus ang Pulaw Bugtaw man sa registration. Kay naho, ang registration diri naman ni sa mall diri sa tupad sang Bombo Radyo bla, no, sa Robinsons. So sa mga tao, ano ning hinuganas ni? Gali kay gagaw gid nilagan to pakanto sa mall, no? To sa tingala ko tamo sang salakyan how. Kaya ara sa mall dira naman ang registration. Babilib kaya sa Comelec mo wala nagahuba sa magparehistro mo. Mambal mga baliban, di na kamo halin. Ti diri mas Bacolod amo nang sabat nila.
Maparehistro sila. Anyway, diretso tama na magparehistro. Why man na isang problema. Ang aton lang, pinanaguay ni sila. Kahit hindi ba we have curfew. Dapat alas 4 pa kitaya. Sa curfew, alas 10 sa gabi, tubtob alas 4 sa kaagahon. Ting iba niya, mapalipod-lipod yan ay sa mga kilid-kilid. Do, tagalas 2, tagalauna. Sas, ginapanganaguan lang nila si Sir Taba. Gyulinggo, mabali mas dara. Mas Sir Taba, ho, basi ko no, dakpo naman tadi. Matikitan, taga panglighot man nga taga, hindi mo ba na mabaso lang taga-enforcement? Kaya ginatuman man lang na nila. Hindi na sila pagawayon, kaya ginatuman naman na nilang ilang obligasyon. Yari na nga ito mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Bombo Radio Bacolod, welcome and good morning. Kamusta na ang mga balita, Bacolod? Sa mga balita namon diri Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas, diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una sa Comelec anay kay magluwas ni sang ongoing kundi sa extension sumbong sa voter registration. Damo gid nagapila mo nagahinuganas lang ya Bombo Richard mo. I don't know mo man sa inyo drang sitwasyon. Subong nga nag-extend bala from October 11 to 30. Ang 400 nga numero nga ginahatag ya sang Comelec, ubos na iya gyapon Bombo Richard. May sobra pa nga nagapila sa pagkadamo gidya like today no diri sila sa tupad sa Bombo Radio diri sa mall ni ho diri sa Dalan Mandalagan sus tagalauna alas 2 sa kaagahon may nagapanago na kilid-kilid kay man syempre ginalaot man nga daan sila sang enforcer sang city legal kag sang sang task force disiplina kay pandakpon kay syempre may curfew. Pero manago-nagoan ay pag-abot antes las 4, hinuganas na lang sila dayon. Amo na kadamo. Kahapon sa data sang Comelec, kundi nag-ERB hearing, sugod sang ERB hearing kahapon sang Monday, October 18 until Friday, October 22. So sa kayman ginhearing ni siya ang mga gin-oppose, meaning gina-question nga mga aplikante para sa voters registration and ang nagdugang lang gid sa amo na from July 1 tubtob September 30 naglabot sa 20,518 amo na sa duha ka bulan ti subong pa ho ginatanaw ba si another pila pa ni ka 1,000 ni ang madugang kay damo-damo gid yang wala pagalian nakaparehistro no kag nagdugang sa voters registration. Sobra na yan 300,000 ang mga botante diri sa amon sa syudad sang Bacolod. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita sa province naman sang Negros Occidental. By the way, diri amo nang ginambal sang Tererikdan nga kami diri nagabato na basta fully vaccinated ka. Why ka na kinanglan nga i-present nga negative RT-PCR. So sa mga flight, nagsugod naman ang pasulod riya sa amon sa may syudad sang Bacolod sang sang tinalikdan iya nga adlaw suno sa confirmation diri ni attorney sa usang Monday October 18 ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz and amo man sa mga enter island way naman sang problema akon kamo diri Bombo Richard from Panay masulod riya sa amon sa Bacolod why man gyapon problema basta mayara lang kamo iya sa fully vaccinated kun hindi kaya fully vaccinated kundi mas stick gyapon sa gina-require nga may negative ka dapat nga RT-PCR tests. Kag subong man sa dugang pagid namon diri nga balita, mayari kami pang good vibes sa mga dancing man nga mga traffic enforcers. Hapon ang 29 anyos nga Bacolod noon from Barangay 35 amo gini nagdaog sa search for the best dancing traffic enforcers. Gasaut-saut ni sila sa dalan while nga naga-traffic bla, dugilingaw man nilang ila kaugalingon. So kapon amo ni nagdaog ang taga Barangay 35 nga 29 anyos. Damo man ni sila mga 30 man ni sila una and cut down to 10 and siya ang nagdaog. Amo ni mga balita namo na sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat din, Bombohan. Check ba natin karo connection ta, Bombo Radio Rojas. Rojas, welcome and good morning. Bombo Richard, good morning, Bombo Radio Western Visayas. Labi na yung bubo sa ulan. Subong agad sa amon sa syudad sa Rojas, mga 4:30 a.m. nag-start dari ang ulan. Sa mga lita dari sa Rojas City, Kabilog, probinsya sa Capiz. Kahapon, nagpatigayon sa sesyon ang amon dari nga sangguniang palalawigan
pasaraan sang palumbungon sa Office of the Ombudsman si Capiz Governor Esteban Nonoy Contreras, si Provincial Administrator Edwin Chinel Monares, kag si RMPH o Rojas Memorial Provincial Hospital OIC Dr. Ed Marie Turmon, matapos nga ti napaslawan nga magapakigangot ganining ospital sa ila sa sangguniang palalawigan. Walo diri ang nag-vote nga ti yes gini o kung ibasura o pasakaan o i-recommend na pasakaan sa magbubungon, samtang 5 diri ang nag-no o kung wala nagapabura. Kag sa dugang pagidiri namon nga mga balita nga nagkahinabo diri sa amon sa dinga syudad kag probinsya, ang tinagahilapit na gid ining adlaw sang tigkalalag o kon undas sa 2021 so far diri sa amon. Wala pa kami diri Bombo Richard na wala pa diri nakapapanaog sang Conabi, sang Mando, ang amo siling local governments or parts ng city kag provincial may kantanan gani sa temporary closure compared sa part ninyo kon sa ibang pagidiri nga mga probinsyahanan sa may Western Visayas. Wala pa kami diri, nagahulat pa kami. So gincheck naman kahapon ang pila diri ka mga sementeryo, mga patso, no, memorial parks. Kag so far magamay pa man ang tao. That's why nga ti ugot man diri nga laniga gina encourage no sa mo diri nga mga pulis, ibang pagidiri mga organisasyon no, mga opisyal nga ti mas maayo nga mas temprano nga magpadulong gani mo pumuluyo para hindi na gani magililikit, magdinagsa. Sa tion nga ti pila na lang kamay nadlaw ang nabilin no antes gani magtapos ang Oktubre kag ti magasugod naman ang Nobyembre. Kag sa dugang namon nga mga balita ti may kantanan gyapon sining mataas nga presyohanay sang gatong Bombo Richard no, ginawa namon gin-check kahapon ang pila namon diri ka mga drivers sang jeep kag so far mga tricycle drivers namon nga tinagawangal gihapon sa mataas gani nga presyohanay sang gatong ti pasalamat sila makapahuli pa sila kung tani kung kaysa sang 200 pero nubo pa sa 200 ila sila nga nababaton tag 150 na lang ti kulang pa Bombo Richard. So daw 500 gid to 800 gid no sa ila sila regular man nga kita no nga dula subong ila nga nagatinaas ang presyo hanay sang gatong. Pang check man namon kapon ang mga presyo hanay sang gatong kadungan gani sila kag do yapon no ay yapon sang pagbago kag do gakinusmod ang yapon ang mga mga drivers. Kag patay ang isa diri ka mister no sa may Balawa sa Mambusa, Barangay Batiano, Balawa sa Mambusa, matapos ini nga nagbitay mga takna kapon alas 3 ang nasapuan na lang ini siya sa iya nga misis nga tila gabitay kag ulihin na gani no wala na ni siya sang kalibutan o kon kabuhi. So mga 9 AM kahapon sa aga rather naglakat iya misis niya kag ginulat nilang inigugo nga maglakat iya misis kag gagin kumit gani ang among insidente o ining pag-suicide kag pati man sila diri nga wa isang foul play. May distonya ining mister mga 14 years na galing nakaligad kag so far mo nagugo ang posible sa misis ang posible rason sa mister agod nga utason ang iya siling kabuhi. Amo na mga balita diri sa amon sa Rojas City kag Bilog nga probinsya sang Capiz. Balik daw sa imo Bombo Radio Iloilo. Salamat gid Bombo Radio Rojas. Check man naton karon Bombo Radio Kalibo. Kalibo, welcome and good morning. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombo Richard, mga nagapauna namon diri man nga mga balita sa banwasang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sa Naklan. May kantanan sa reaksyon to kagapon no sa amon nga mga pipila ka mga miyembro sang TODA diri sa amon sa probinsya sa Naklan. Majority sila nagahambal to, nagasiling na tuman nagid ka grabe ang epekto sila sang ining pandemya dugangan pagid sang ina nga way untat nga pagtaas ang presyo sang mga produktong petrolyo. Di kagapon to base sila ang epekto subong sang pandemya laka ang pasayro kag laka man ang ila nga pwede may sakay kay ginapatuman mo ang ginatawag social distancing. Tinugangan pa sa nga mo sina
nga pila ka pesos gintaas ang presyo sang produktong petrol diri sa amon, ambal nila to ano man way na kami sa halos mayuli sa amon nga mga pamilya, bisan inugbaka na lang kuno vitamina kag diaper sang ila kabataan halos hindi na ma-provide kay kag pinalanggit ang ila nga kita kapin sa mga naga-boundary Bombo Radio Western Visayas. Kag sa dugang pagit namon diri nga mga balita si isla naman sang Boracay based to sa information ginpagawa sa namon nga Malay Tourism Office na daw nabatsagan kag nakita nila to ang uman nga pagbalik no sang mga taga NCR or National Capital Region, mga turista lang na halin to sa National Capital Region. Ini matapos nga nakalista sila, ang ila talatapan sa nagabot sa 9,625 ka mga numero sang mga nagbakasyon sa isla sang Boracay, umpisa October 1, tugtog October 17. Sa ang last nila nga pag-usisa Sunday pa to. Was expected sa nga amon diri nga Malay Tourism Office nga base kung naglabot na gani sa 10,000. Nasayuran nga ang nagapaulat sa Japon nga mga ang mga taga-NCR nga mga turista ang pag-abot sa nagatabok to sa Boracay kag nakalista no ang taga Malay Tourism Office sa natawag nila nga nag-abot sa 12,877 no nga kumbaga mo lang pinakadako nga nagatabok to sa amon sa misla sa Boracay tanan nga nagtabok ang mga taga-NCR ang amon sa Japon nga padumdom mag-secure gapon sila no sa mga ilang requirements kapareho sang negatibo nga PCR test result kag siyempre dapat nakabook sila nga magina akantuan nga mga hotels diri sa amon sa isla sa Boracay. Kag sa dugang namon nga mga balita i-update ko na lang ang may kantanan tubla sa patrolman nga 25 years old nga nakigrelasyon tubla sa isa ka public teacher ni Subong ginkumpirma na sa amon nga Clan Police Provincial Office or APPO particular kay Provincial Director Police Colonel Ramel Perlito Perlas nga na-relieve na no sa pwestong ini nga police kag ara na sa Subong sa holding facility no sa namon nga ATPO kag ginahulat na lang Subong ang magiging direktiba alin dito sa Police Regional Office 6. Pero Subong may mga yara pa kuno ni nga natawag nila nga igapatigay nga summary hearing no sa oras nga i-endorso na ila nila sa Regional Director ang nga kaso daw lesson learned ini no sa mga hindi lang sa otoridad kundi may mga yara bala nga kasubong sini nga nakigrelasyon sa may mga yara na nga mga asawa. Subong nagakalot ni sang sa iya nga ulo kay nga nagakuno siya, nagahinulsod sa kuno ni beso sa amon nga provincial director way na sa mahimo kay amo na ang mangingin next step na gid nila. Amo lang ni mga nagapanguna namon diri nga mga balita sa Banwasang Kalibo, isa sa Boracay kag Bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Richard. Okay, sige, dahil gid sa ato niya nga mga kauturan kag, sa ato niya nga mga kabombo baw sunog, aga pa, no? Naglunta diri naman niya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Chekero naton ha ang ini kag ang detalye sini no upod naton ang patrol sa subong iyang aga. Ano kadako naman ining sunog iya nga naglunta. Bombo Breaking News. Sa pihak ka linya, Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bombo, isa naman kasunog no ang naglunta diri sa may area sa kilid sang isa ka bakante nga lote de bala Bomboan sa may tupad sang Robinson's Mall Bomboan. Sorry, try nato na pamangkot si sir no. Sir, ano di ayhan sir ang nasunog sir? Residential. Kung balik pinapa-confirm po naman sa bureau kung commercial o kung residential, no? Ano na dara nga lugar sir? Ang tawag namon, Balido Bodega, nasa pa mo? Oo. Hindi pa namon, sir, kaya ginapa-confirm pa sa mong kasulot. So medyo dako na sir ang kalayo. Dako lang kalay. Oo. So Bomboan, ano ginadiri nga street sir? Ang ano sa mon, kilid mo lang Robinson mo, Hans mo na di ka na sa muna. Hans?
Hans, manali ko doon. Oh. So may hands, ayun, bambuan, no? Dari sa may Okay. kilid sa Robinson. Ano man? So, hindi pa din na-confirm. So, sir, sinagayatan nga lang, rescue work ka gani, sir, sa ano gani, sir? Isang DRM, ma'am. DRM, okay. So, sinagay nga lang natin, sir? Rico, ma'am. Rico. Rico. Okay, so Sir Rico, so na kay Sir Rico sa nga DRMO Bambuan, hindi pa din ma-confirm no kung Okay. commercial ini siya o kung na residential, pero before daw, sunod sa iya, hands diri before Bambuan. So gina-confirm pa sa nga BST kung ano na diri nga ano ang nasunog diri Bambuan. Bombo Carla, nakita Yes, lang Bambuan. namon sa video do may kakahuyan amo ni tapos may gate nga ginbuksan. Yes, Bambuan. Din dampi diri dampi ang kalayo sa likod pagid sini. Yes, sa Bambuan, nasa likod, pagid sa Gaaso? ginbuksan sang gate, sa tupad mismo sa open, diri lang ang last Bambuan, sa may kilid sa So residential, may information kita nga residential ni siya. Ano man, kung i-describe pagid naton dugang Bombo Carla kay ginambal Kilid Robinsons. Kung Yes. halin ka diri downtown on your left. Yes, Sa wala Bambuan. mo. Kung halin ka diri downtown, kung sa wala mo siya, ang ano dira, ano ni bala, antes ang Robinsons, di bala may ano na tawag, may street na pasulod, dira Yes, na. Bambuan, yes, Bambuan, may area na diri bakante. O di, may Robinson, then may bakante nga area nga may nakasirado, Bambuan nga area, then may building sa tupad pagid. Antes Sa, antes Robinsons nga may pasulod ka amo na. Hindi, Bambuan, after na sang Robinson. After Robinsons, may pasulod nga dalan. Iya sa Bambuan. Ang bakante na diri nga gisirado gid. So way labot ya sa exit sa nga Robinson may ara pagid tupad nga bakante Bambuan. So sa tupad niya pagid Sa nga area. tupad ya. So that's why Yes. nagsulod na kamo sa gate. Kay sino to yung gate ang ginsudlan yung ani upod sang BFP? So Bambuan iya na diri sang bakante nga lote. Ay tay gisirado na diri nga May area. gate. Nakasulod may gate ka sa mo. Ang gaging buksan amo ni ang gingamit nga alagyan sang DFP para makasulod sa diri nga kung sabihin nagluntad ang sunog Bambuan. Makita namon sa video, residential todo kung may mga balay. Kita, gudi ginapalapaw ang ano ni gani, ang iya sang Bureau of Fire nga hose bala. Yes, Bambuan. May pader, tapos may mga balay sa likod. So, Bambuan, hindi tagid ma-confirm kung balay, no? Kay mayara sa isa ka building nga dako. So, tayo suno kay Sir Rico Kagaina, hindi ma-confirm kung residential siya o kung commercial, Bambuan. Kaya may building dako sa atubang niya o kung sa kilid niya, Bambuan. Dako Bombo Carla ho, nagkatubok no, kalayo na ho, ang ano, dako ang Sa kalayo. Sa subong nga Bambuan, di makita diri naton nga nagugna, wala nakita sang may makita nga kalayo. Aso na lang. Aso na lang gid. Yes, Bambuan Kagaina, dako gid no kay Kagaina. Maitom gid nga aso ang makita naton sa kalangitan, Bambuan. Okay. So subong aso na lang gid ni siya, ya, pero hindi mo Yes, pa yes. mapaktan kay basi posible matubok pa. Amo gani Bambuan, no? So amo ni subong ang ginahingagaw sa nga BFC nga secure gid ang area nga wala na sang kalayo para at least Bambuan wala na sang iban pa na madalahig diri nga building, Bambuan. Okay. So, ano ni, ang mga sa Bureau of Fire, tiyan mo ni nagkatalaklas ni sa ano ni? Pader? Amo gid Bambuan, no? So sila ni subong ang nangamukit ko naging taklas gid nila ang pader gibuksan nila ang sang bakante nga lote kag amo na diri ang ginhimo nga alagyan pakagto diri sa kundi lugtad ang sunog, Bambuan. So, pwede na naton mahambal nga mapapas na malangning kalayo na nung plastada. Observation mo dira. Bambuan. Yes, Bambuan. Kay madamo naman ini sila sang host sang tubig ang ginapasulo diri kag sa subong wala naman kita may makita nga kalayo, Bambuan. So, at least nahingagaw, mayo lang kay ulo adlaw. Abi ko Ang gani gani. nagkalapuhag tong mga paghambal nga diri sa mall. Abi ko nagkalapuhag na tong mga nagparehistro. Steady post lang to sila ya. Sige lang sila to pila ya. Yes, Bambuan. Sige lang sila sa nga pila kasi araman ang mga kapulisan nga pa-observe sa ila sinisang social distancing, Bambuan. So may man kay
hindi mismo sa mall, Oo. diri sa may kilid ng Bamboan. Oo. So, kung tanawon mo, at least do ka ano naman hindi magid siya, gid siya nga kulukulbaan, gid nga pwede pag gid siya nga magtubok ang kalayo. Yes, Bamboan. So, subong nga wala na kita may makita gid nga madamol nga kalayo o kung nga kalayo, wala kita may makita na diri nga kalayo. Kag hindi naman gid masyado damol ang asok Bamboan. Oo. So kabay pa no hindi na niya kay at least adlaw na siya bala matutukan gidadaya sang BFP may fire truck man kita damo man nagresponder perti dayon ang ni gani pagtawag ang siren sang fire truck. Amo gid gani Bamboan no. So mayuman kay na hingagaw diri kag may tupad ng building Bamboan kag amo na karon ang ibaloon naton sa katapos ang BFP Bamboan kung ano ini siya kag pila ang damage sa nga sunog Bamboan. Oo, pasalamat kita nga hindi siya dako kag napapas siya gilayon no. Anyway, sige kung okay naman kita Bombo Carla, ayos na ta. Salamat gid. Yes, Bamboan, amo nang report agi ka sa patrol ni Bombo Carla may datag sa pambansang radyo ng Pilipinas sa Patrol sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat sa dugang nga balita sa sining sunog nga nagluntad aga pa sus nga hinuni lang ang mga fire truck no ti alerto man tapos at least pasalamat kita adlaw na siya hindi siya gabi way na siya nag pang kalayo no hibaloon ta lang na karon nga nag-ibuwal pagid di baloon ta karon anong damage ni residential sa aton nga information or ginapangamuyo taman way lang may nahalitan bala sini nga sunog hamal ganin nila ti importante masalbar mo gid lawas mo kay kabudlay ngini nga masunugan ka magkalabong gamit mo pero okay lang na importante lawas mo if ever masalbar mo gid siya. Na? Sige, wani kita yama kabe namin ibilin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan